Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gumline, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kun Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Mayong aga diri sa aton sa syudad sang Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, sa bugos nga Pilipinas, sa bugos nga kalibutan. Yari na nga mo yung pagdulong sa inyo sa mga panibago, mainit yung nagabaga mga balita, diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 5 sa bulan na sang Agosto, sinituig 2022. Kagkaroon, kadto kita sa aton nga mga headlines, sa aton nga balita lokal, mga manunudlo sa Negros Occidental nakabaton man sang laptops nga ginbakal sang DepEd sang tuig 2021 nga overpriced kag outdated suno sa COA. Bacolod City Mayor Alfredo Benitez magasapol sa market representatives angot sa rehabilitasyon sa merkado publiko. Committee on Local Government sa House of Representatives magatala na sang schedule para sa committee hearing angot sa hagna nga magatunga sang Bacolod sa duha ka distrito. Duha ka mga lalaki nga ginaligar abdak samtang nagapamunit sa barangay 35 wala pa sa gihapon nakitaan. Sa balita national, former President Rodrigo Duterte nagbisita sa haya ni late President Fidel Valdez Ramos. Former President Rodrigo Duterte nagpanindugan nga kung siya ang mapriso, mas pilion sining mapriso sa Muntinlupa. European Union magahatag sang 45.27 million pesos nga emergency aid para sa mga biktima sang magnitude 7 nga linog. Sa balita international, mga website sang gobyerno sang Taiwan ginhack kasunod sang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi. Misal sa ibalupad sang China ginapatihan nga nagtupa sa sulod sa exclusive economic zone sang Japan. Sa balita sa negosyo, masobra 400 ka mga mamumugon sa Cordillera Administrative Region na dulaan sang trabaho kasunod sang linog. Sa balita sa hinampang Pilipinas, nakatipo na sang pila ka bulawan nga medalya sa 11th ASEAN Para Games sa Indonesia. Sa balita sa entertainment, anay action star nga si Ronnie Ricketts nagapasalamat sa ruling sang Korte Suprema nga siya nga acquitted sa kaso nga graft. Sa balitang espesyal, kapid nga pareho nga nag-graduate sa University of the Philippines Diliman bilang summa cum laude, nakatapos sa kurso sa sulod lamang sang 3 ka tuig. Kagamuyad to mga kabombo ang aton nga mga headlines. Karon saylo na kita sa mga detalye na sa aton nga pangunang mga balita. Upod sa inyo, mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaudi Foro the Second. Kadto na kita sa aton nga detalye na sa aton nga pangunang nga balita lokal. Ginpayag sang Public Information Officer sa Department of Education o DepEd Division of Negros Occidental nga santo sa iyang ay hibalog ginatos ka mga laptops ang nabaton sang kada distrito sa probinsya sang tinalikdan nga tuig. Ini ang may kaangtanan sa kontrobersyal nga sa karon sa kapin 2.4 billion pesos nga balor sang outdated kag overpriced nga laptops nga ginbakal sang DepEd para sa mga manunudlo para sa implementasyon sang distance learning sang tuig 2021 sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa annual audit report sang COA para sa 2021, ginflag sang state auditors ang DepEd sa pagbakal sang kapin 2.4 billion pesos nga balor sang laptops paagi sa procurement service of the Department of Budget and Management o DBMPS sa pisar nga may mas barato kag mas maayo nga option sa market. Sunod sa COA ang pagbakal sang mas mahal nga laptop sa mga yara sa budget ang nagresulta sa pagbakal sang mas madutay nga mga unit nga kung tani makapulos pa sang masobra 28,000 ka mga manunudlo. Sunod sa COA, yarang kuntani sa 35,046 pesos ang estimated cost sang kada laptop sa pang nagdangat sang 58,300 pesos ang ginbakal sang DepEd gani nagikan sa 68,500 units. 39,583 lamang ang nabakal. Hindi naman manami ang performance kag specs sang laptops nga ilagin procure suno sa state auditor. Sa interview sang Bombo Radio Bacolod kay Ian Arnold Arnaiz, ang PIO sang DepEd Division of Negros Occidental, sa pagkaintindi sini ang congressional budget ang ginahanda sang DepEd. Sunod siya wala ini nakahibalo sang procurement apang sa distribusyon. Dapat sa distrito ini ihatag kag yara ang kongresista. Sunod diri tanan ang division sang Negros Occidental ang nahatagan sang laptops. Kag wala ini sang figure apang ginatos ang ginabaton sang kada distrito. Hindi naman ini imbulbado sa pagpanghatag sang mga supplies.
kay kada distribute nga diri sang nagliga dapat ara si congressman kasi sa distrito yung hindi panghatag. So I suppose amo na kaya ako kabalusang detalyado git sino ang procurement sa na division ng ginhatagan. Wala ako sir sang figure kay nagpila ka gato sang hinahatag nila sa kada district. Ang kaban sa pagpayag ni Ian Arnold Arnaiz, ang Public Information Officer sa DepEd Division of Negros Occidental. Samtang magasapol si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez sa mga market representatives angot sa rehabilitasyon sa merkado publiko sa Sabado. Suno kay Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari nga among nagaserbe bilang acting mayor humalin Agosto 3 tubtob Agosto 5 samtang yara ang alkalde sa isla sang Boracay kaupod ang mga department heads para sa 3 ka adlaw nga strategic planning kag budgeting workshop. Pagbalik ni Benitez sa syudad sa Sabado, magasapol ini sa mga vendor representative kag local market committee alauna sang hapon. Suno kay Maghari ini agod istoryahan ang pila ka mga problema sa merkado, lakip na ang mga nagarenta sang stall nga wala nagabayad. May mga reports man nga nabaton ang syudad nga may mga illegal nga nagagamit sang kuryente kag ang city government amo ang nagabayad. Sa karon suno sa iya ila pag natun-an kung tubtob sa ano ang ilay kondon kad kun magkondon gid man ipaagi ini sa ordinansa. Suno diri ang indi pagbayad sang renta sa mga stall owners ang may dako nga bahin sa madula sa operating expenses sang syudad kag isa sa mga konsiderasyon amo ang paghatag sang amnesty agud sila ang ma-update. Ginalantaw man suno kay Maghari kung saan maka-restructure sang installment kaangay sang 3 gives kag 4 gives para sa mga stall owners. Dari lang NGC gyapon. Overtime kami sa Saturday 1 o'clock. It's a dialogue with the with the vendors naton nga representatives. Local market committee, councilor floor. Of course, kung may process ta nga i-write off ta kung magkondon ta by ordinance gid. Amo pa na siya ang ginatun-an naton. How much are we going to condone if ever nga go ta nga the direction in the first place hindi ta naman na makolekta kay why na sila mo. Nabatian si Bacolod City Administrator Attorney Pacifico Maghari. Samtang ginahulat na lang sa karon ang schedule nga italanas ang Committee on Local Government sa House of Representatives. Agod nga makapatigayon sang committee hearing angot sa hagna nga magatunga sang syudad sa Bacolod sa duha ka legislative district. Sa interview sang Bombo Radio kay Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya nga mo ang author sang hagna na refer na ang House Bill sa Committee on Local Government nga ginapamunuan ni Congressman Rex Gatchalian. Sunod diri ginahulat na lang kung saan ang schedule sang hearing bangod handa naman ang tanan nga papeles nga kinahanglan sa hearing. Suno kay Gasataya iga presentar sa komitiba ang mga rasyonale kon nga kinahanglan tungaon sa duha ka legislative district ang Bacolod. Na istorya naman ni Gasataya si House Speaker Martin Romualdez sang Lunes kag iyang ginpahibalo nga may ginfile ini nga bill para sa reapportionment sang Bacolod sa duha ka distrito. Hopeful naman ang kongresista nga makalampuwa sa Kamara ang hagna bangod may mga abyan man ini sa Senado nga mahimo mag-sponsor sang bill para diri. Aminado si Gasataya nga basta maayo ang relasyon sa mga kaupod mahapos ang trabaho. Suno kay Gasataya ginaduso niya ang kaangay sini nga programa kag proyekto sa tinutuyo nga mas mag-umwad pa ang syudad sang Bacolod. Naistorya ko naman Bombodan si Speaker Martin sang nagligad nga Lunes and I informed him na may file kita nga bill for reapportionment of Bacolod City into 2 congressional districts. So ako do very positive man kita, very hopeful kita na mapasa rin siya sa House ang aton bill sa pagtukod sa isa pagid ka congressional district para sa aton syudad sa Bacolod. Ang kabayan sa pagpayag ni Bacolod City Lone District Representative Greg Gasataya. Aminado ang driver sang public utility jeepney nga nagabiyahe Handumanan, Libertad, vice versa, nga apektado ang ilang income bangod sa libre sakay program sang Office of the Vice President, apang wala sila sang may mahimo bangod programa ini sang gobyerno. Ang bus nga nagatanyag sang libre sakay ang may 37 ka pasahero kada trip kag makaisa ka beses man lang nagasulod sa isa ka ruta kada semana. Ang ruta ang nagadulog sa Bacolod City Public Plaza antes magbalik sa point of origin. Sa interview sang Bombo Radio kay Crisanto Siason
karon okay ang programa nga libre sakay sa mga commuter, bangod may mga himata man ini nga mahimo makasakay sa bus apang aminado ini nga apektado gid ang ila nga income. Sunod diri mabuhina ng income nga madala niya papauli bangod hingalitan sa mga pasahero ang bus nga libre ang pamasahe. Nagalaw ang driver nga mahimo ang makabawi na sila kung mag-resume na ang face-to-face classes bangod nakasaka ang presyo sang gatong. Sa karon 20 pesos ang plete sa mga pasahero nagikan sa Libertad Market padurong sa barangay Handumanan. Apang bangod programa ini sang Office of the Vice President, wala na sila sang mahimo kundi ini ang respetuhon bangod bisan ang pamilya nila ang maka-avail man sang libre sakay. Okay na sa mga konsumidor sang salakay, okay sila. Pero sa among mga driver hindi pwede. Kaya may piktuhagin ang among income. Sa krudo hindi na kami maka-dululan siya. Dugangan pag isang libre sakay, naibanan pagit. Huwag ita mahimo, ma'am, kaya amo yung gobyerno na ngapan mo. Masunod na gid lang. Huwag ita mahimo, kaya ilan na yakan. Nabatian si Crisanto Siason ang driver sang Handumanan Libertad nga jeep. Samtang kadungan sang hugot niya pagpatuman sang no terminal policy sa downtown area sa Bacolod, dinatag sang pinuno sa Bacolod Traffic Authority Office o kon bitaw nga ginapatuman lang ang ordinansa kag wala ginakuhaan sang palangabuhian ang mga driver. Suno kay Police Major Junji Liba, ang no terminal policy ang sakop sang City Ordinance 338 nga hindi pwede maka-terminal sa downtown kundi magalabay lang ang mga PUJ bangod round trip ang ilang nga biyahe santo sa prangkisa. Suno kay Liba, may mga PUJ nga naga-terminal sa Luzuriaga Street, gani sila ang ginadumilian na ginpaakon panindugan sini nga wala nila ginakuhaan sang palangubuyan ng mga driver kundi ginapatuman ng ordinansa agud nga mayara sang sistema bangod nagagutok ang dalan sang trapiko kun madamo ang jeep nga nagapundo. Suno sa bitaw head loading kag unloading lang ang sistema bangod ang pagtiner sa lugar sang 5 ka minutos ang pagterminal na sa lugar. Ginistorya naman ni Liba ang concern nga PUJ drivers kay ginpaatag nga tubtob duha lang ka unit ang magapundo agud niya makapasaka sang pasahero. Santo sa monitoring kay ina sang aga tubtob 4 naman ang nagapila nga mga PUJ agud niya makapasaka sang pasahero nga hindi mapahanugutan sang bitaw. Kun wala sang pagterminal sa lugar suno kay Liba mahawan ang dalan. Suno kay Liba hindi lang dalan Luzuriaga ang ginabantayan kundi tanan nga dalan sa Bacolod bangod ginapatuman lamang nila ang ordinansa kag ginahatagan sang sistema. Kung base kita sa nag-exist nga ordinances. So, sundon lang, wala ta mo gina-deprive sa inyong nga pangabuyan. I know nga maapektado sila, pero that is the law. No? I-follow ta lang. Kaya ginabutangan ta lang sila sistema para at least everything will be in order. So, gamay na pa yun no, sa mga driver naton nga kabalo taga pangabuyan man lang. Ang kabans magpahayag ni Bitaw Head Police Major Junji Liba. Kag sa katapusan nga balita lokal, wala sa gihapon nakit-an ang duha ka lalaki nga ginalegar ginabdak samtang nagapamunit sa barangay 35 Bacolod City sang Agosto 2 pasado alas 10 ang gabi. Suno kay Police Major Ramel Sarona, Station Commander sa Bacolod Police Station 1, nagpa-blatter sang Miyerkules ang pamilya Sanday Jonel Villalon, 45 anyos, kag Shemen Romo, 19 anyos, lunsay mga residente sa barangay 35 matapos sila ang ginalegar nga ginabdak sang 4 ka wala pa mapakilalan nga mga persona. Suno kay Sarona, santo sa payag sang pamilya nagapamunit ang duha sang hinali lamang ang mga ini nga ginpalapitan sang 4 ka mga lalaki kag nagupod lamang ang mga ini. Tubtob sa karon wala pa nakabalik ang duha. May area sa barangay 35, may nagpalapit to sa ila, 4 ka tawo kag upod nila sila duha, wala mo sila information nga nagupod to sila sa 4 ka tawo. Amo na ginibistigaran para mo tulong. May ara to isa ka witness nga gaaligar niya nga gipalapitan daw ang duha kag gaupod nila ang duha sa ila. Nabatian si Police Major Ramel Sarona, ang Station Commander sa Bacolod Police Station 1. Samtang suno naman kay Bona Lingko utod ni Villalon, nakabaton ini sang tawag nagikan sa bata ni Junel alas 11 sang Martes sang gabi tuhoy sa natabo. Suno kay Lingko samtang nagapamunit si Villalon kag Romo, nagapamunit man sa ubos ang witness nga si Michael. Sa pahayag sang witness nagasugba sang green shell ang duha sang sila ang ginpalapitan sang 4 ka mga persona kag ginhambalan nga sila gali ang nagapanguha sa mga green shell sa lugar. Nagsabat naman ang mga ini nga ginhatag lamang ini sa ila. Sila ang ginagbayan kag ginsipit sa mga suspetsado palayo sa lugar kag pagwa sa mayor nga alagyan pagwa sa barangay 35 apang wala naman sang puwersa o kon komosyon nga natabo. Sa karon suno kay Lingko wala gid sila sang ihibalo kung ano ang natabo sa iya nga utod.
Kapian ni Michael ya nga naghambal nga kamo gali sa pangwa di Green Shell. Sin nagsabat nga hindi sir anang nagapamunet lang kami diya. Amo na dayon nga kaya nga ginagbayan kag sipit kuno ang duha ang naglakat. Wala kuno pwersa nga natabo sir kay ginagbayan lang kuno kag sipit sila kag dala. Nabatian si Bona Lingko ang utod ni Jonel Villalon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sang aga. Kagamuyan tumakamubo ang aton nga mga natipon nga mga balita lokal. Karon nato naman nga bantayan ang aton mga balita national, international kag iban pa. Makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agud mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas.
Bacolod Philippine Standard Time, 22 minutos na nakaligad sa tak ng alas 6 sa aga. Balik na kita sa aton niya pagpalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa gihapon kami inyong mga tagbalita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag Bombo, Zaldi, Foro, the second kagkaron. Kadto na kita sa detalye na sa atong panguna nga balita, national. Naghalad sang pagtahod si former President Rodrigo Duterte sa haya ni late President Fidel V. Ramos. Pahayag ni Duterte nga si Ramos ang nagapanguna nga nagduso sa iya nga magpapili sa pinakamataas nga posisyon sa pungsod. Pahayag ni Duterte nga nagapatigayon sila sang conference ang magsulod si FVR nga may bit-bit nga tennis bag kun sa diin iya ini nga ginbutang sa tunga kag ginhambal nga amo lang ang iya nga mabulig. Dugang pa sini nga magluwas nga si FVR ang una nga nagduso sa iya nga magpapili. Ini man ang una nga naghatag sang kwarta. Si Ramos ang 12 Philippine President ang ginbawin sang kabuhi sang Domingo, Hulyo 31 sa edad nga 94 anyos. Si FBR, if I may divulge it now, was the first guy who egged me to run. Pumasok si FBR, may dalang tennis bag, tapos nilagay niya sa gitna. Sabi niya, yan lang ang pera ko na may tulong ko sa iyo. A military man, stricto, lalo na yung hindi pa sa presidente. Pati yung pag naka-decide siya na gano'n na yun. One word, push me to run. And the first one to contribute the money. Ang kabayan sa pagpahayag ni former President Rodrigo Duterte, samtang nagbisita man sa haya ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kahapon sang aga, kaupod sa iban pa nga mga opisyalis ang pungsod agud niya magpalabot sang pagpakig-unong sa nalisdan niya pamilya. Kalakip sa mga nagbisita sa haya sanday former Vice President Leni Robredo, Labor Secretary Benvenido Laguesma, Energy Secretary Rafael Lutilla, former Senate President Tito Soto, former Senator Serge Osmeña, kag former Speaker Sani Belmonte. Natalanan naman niya magbisita sa haya ang mga government officials ag anay colleagues ni FVR. Sumugod-subong nga adlaw tubtob sa Sabado, Agosto 6. Ang burial ang mangin bukas sa publiko humalin sa Agosto 7 tubtob Agosto 8. Patigayunon ang state funeral sa Martes, Agosto 9 sa libingan ng mga bayani. Samtang ginpanindugan ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang posisyon nga ang International Criminal Court o na ICC ang wala sang jurisdiction sa Pilipinas. Sa Heritage Park kung saan naghatag sang pagtahod si Duterte kay late President Fidel V. Ramos, ginpahayag ni Duterte nga siya ang Pilipino, kag kung siya ang mapreso, ini ang dapat pinaagi sa Pilipino nga prosecutor. Suno kay Duterte kung siya ang mapriso, ini ang dapat sa Muntinlupa kag indi sa iban pa nga lugar nga indi kabahin sa jurisdiction sang pungsod. Dugang pa sini nga siya ang tigulang na kag wala ini problema sa pagsulod sa prisuhan bangod wala naman sang malauman sa iya, kag sarang ini nga makabasa sang mga libro sa sulod. Suno kay Duterte sa anom katuig nga ginasikaso sini mga affairs sang pungsod, madamo ini sang wala nahimo gani iya ini nga pagabuhaton kag wala sini ginalantaw nga problema ang ICC. Ang Duterte administration ang yara sa posisyon kung saan ang Rome Statute o kanang statute ang naghuman sang ICC ang wala na publish sa official gazette. Sang ipamangko na tuoy sa desisyon ni President Ferdinand Marcos Jr. nga hindi magbalik sa pagsulod sa ICC, ginpahayag ni Duterte nga hindi ini magkomentar bangod siya ang isa na kasibilyan. Madumduman naging payag ni Marcos Jr. nga wala sang intensyon ng Pilipinas nga liwat nga magsulod sa ICC. Tinalikdan nga si Mana ang mga miyembro sang legal team sang administrasyon ang nagsapol agud nga diskusyonan ang investigasyon sang ICC sa mga pagpamatay nga ginabasol sa war on drugs sa idalom sang administrasyon ni former President Duterte. Sang Marso tuig 2018 ginanunsya ni Duterte nga ang Pilipinas ang nagawithdraw na nagikan sa ICC nga humalin sadto nagalantaw na kun ini ang may jurisdiction sa pag-imbestigar sa alegasyon sang state sanctioned killings sang iya nga war on drugs. Ginside sini nga baseless, unprecedented kag outrageous attacks batok sa iya kag sa iya administrasyon ang ginalegar tinutuyo sang ICC prosecutor nga siya ang mapaidalom sa jurisdiction sang International Tribunal. I would rather not comment on it. I am a civilian. I cannot say anything about it. Tahimik lang muna ako. I am a Filipino. It will be a Filipino judge. And if I go to prison, I should go to Muntinlupa. Nobody but nobody else can. It has to be our or within our jurisdiction. Nabatean liwat si former President Rodrigo Duterte. Samtang ginanunsyar naman sang European Union o kon EU nga sila ang maghahatag sang balor 800,000 euro kon kapin 45.27 million pesos
ng emergency aid para sa mga biktima sa magnitude 7 nga linog nga nag-igo sa Northern Luzon sa tinalikdan nga semana. Sa statement ginpahayag sang EU nga ang funding ang nagatuyo nga makahatag sang safe drinking water and sanitation, hygiene, mental health, psychosocial support services, kasubong man sang edukasyon sa mga pumuluyo sa lugar nga tuman kanahalitan sang kalamidad. Suno kay Charge the Affairs Ana Isabel Sanchez Ruiz sang EU delegation to the Philippines, pinaagi sa assistance ginapasalig sang European Union ang ilang commitment kag solidarity sa mga biktima sang humanitarian disaster sa Pilipinas. Ginpahayag man ni Ruiz nga mayara sang activated satellite imagery ang Copernicus Emergency Management Service o CEMS, kasubong man iban pa nga mga data nga makabulig sa relief agencies sa pagbiyahe sa mga emergency assistance sa Northern Luzon. Santo sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS, hindi magnubo sa 2,400 ka mga aftershocks ang nagsunod sa linog nga nag-igo sa Abra sang Hulyo 27. Ginpaidalam naman sa state of calamity ang probinsya sang Abra bangod sa mga kahalitan nga gintuga sang tagtayog. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sa Department of Education nga sila ang mahimo nga magamit liwat sa mga self-learning modules sa mga estudyante nga naapektuhan sa magnitude 7 nga linog nga nagigo sa Abra tinalikdan nga semana. Ginpahayag ni DepEd spokesperson Michael Puwa nga ikonsiderar ang modules kung sa diin matapos ang mga temporary learning spaces nga ginatukod bilang bulos sa mga nagkalagubang ang buluthuan antes pang pagbukas ng klase sa Agosto 22. Sundari kon hindi gilayon mahuman o kon kulang ang matukod sa nagakaigo nga time span, iga-implement sa mga ini ang alternative delivery modes sa idalom sang DepEd Order No. 34 o kanang guidelines para sa subong academic school year. Ini ang pagbalik sa self-learning modules o kon modular nga nakita sa mga ini nga option kung hindi gilayon matukod ang TLS. Una nangin payag ni Puwa nga ang DepEd ang nagapangita sang quick intervention agod nga ma-address ang mga issues sa learning spaces sa mga lugar nga apektado sang kalamidad kaangay sang mga bagyo kag linog antes ang pagbukas sang school year 2022 to 2023. Sunod diri ang ahensya ang nagaplano nga magtukod sang TLS kag nagakoordinar sa mga local government units sa pagpangita sa mga available nga lugar kung sa diin sara makapatigayon sang pagklase. Pahayag pa ni Puwa nga agod masiguro nga masunod ang safety protocols, magluwas sa learning spaces ginakonsiderar man sa mga ini ang paggamit sang blended learning kag shifting sang class schedules. Ang numero sa mga eskwelahan nga apektado sa nanginlinog ang nagdanga sa 646 santo sa DepEd. Sa nasambit nga numero 427 na nakaangkon sang kahalitan kung sa din ang repairs kag reconstruction ang ginabanta magadanga sa balor nga 2.18 billion pesos. Kabugusan nga 621 ka mga classrooms ang totally damaged, samtang 1,271 classrooms naman ang partially damaged. Ginpahayag man sang DepEd nga nagkalaguba man ang 491 ka mga comfort rooms kag 198 ka mga hand washing facilities sa mga buluthuan. Hindi magnubo sa 21 ka mga eskwelahan ang gingamit naman bilang evacuation centers. Samtang ang non-infrastructure damage sa mga eskwelahan ang ginalakipan sang 12,563 ka mga learning materials nga nagabalor sang 395,400 pesos, kasubong man ang 3,049 ka mga school furniture nga balora 14,635,200 pesos, kaga 974 ka mga computer sets nga nagabalor sa 1.3 billion pesos. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 30 minutos na nakaligid sa tak ng alas 6 ang aga. Karon sa ilo naman kita sa detalye na sa nagapanguna nga balita international. Una kita sa Taiwan. Temporaryo nga na-offline ang major Taiwanese government websites bangod sa cyber attacks na ginapatihan may kantanan sa China kag Russia kadungan sa pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa isla. Ang websites ng Presidential Office, Foreign Ministry kag Main Government English Portal ang ginatake sang Martes ang gabi oras sa Taiwan sa nag-abot si Pelosi para sa landmark visit nga ginakaakig sang Beijing. Ang China nga nagapati nga ang self-ruled Democratic Taiwan ang kabahin sa ilang nga teritoryo kag ilang nga pagabawion pila ka adlaw ang nag-kick off sang ilang nga pinakadako nga military drill sa palibot sang isla sang Webes bilang sabat sa pagbisita sang US official. Ang Defense Ministry sang Taiwan ang nagpahayag man nga ang website na nangin offline sa sulod sang isa ka oras sa tungang gabi sang Miyerkules bangod sa distributed denial of service o DDoS attack. Ang DDoS ang isa ka simple nga disruption attack nga naga-overload sa website sa mga request for information.
wala naman ini nakaangtanan sa hacking. Santo sa Foreign Ministry sang Taiwan ang mga pag-atake sa ilang website kag sa English portal sang gobyerno ang nakalink sa Chinese kag Russian IP addresses nga nagtinguha nga ma-access ang website sa halos 8.5 million ka beses kada minuto. Suno kay spokeswoman Joanne karon nga sarang maggihapon nga matabo ang cyber attacks gikan sa foreign hostile forces. Ang Foreign Ministry ang magapadayon nga mangin mahinalungon. Ginapahayag sang Presidential Office nga pasanyugon pa sa mga ini ang monitoring sa atubang sang hybrid information warfare by external forces. Ginakusaran sang Taipei ang Beijing sa pagpatigayon sang cyber attacks humalin sang pagka-elect kay President Tsai Ing-wen sang 2016 nga nagalantaw sa isla bilang sovereign nation kag indi kabahin sa China. Pahayag sa mga opisyal nga ang Taiwanese government agencies ang nagapangatuban sa kapin 5 million cyber attacks sa investigasyon kada adlaw. Kag sa katapusan nga balita international sa Japan, ginapatihan nga nagtupa sa exclusive economic zone sang Japan ang ballistic missiles nga ginpalupad sang China sa labing una kay Gayunan Santo sa payag sang Defense Minister sang Tokyo. Pahayag ni Nobuo Kishi nga 5 sa 9 ka ballistic missiles ang ginlunsyar sang China ang ginapatihan nga nagtupa sa EEZ sang Japan kadungan sa pagpatigayon sang China sang massive military drill sa kadagatan sa palibot sang Taiwan. Suno kay Kishi nagpatigayon sang protesta ang Japan sa China pinaagi sa diplomatic channels kung sa din ang natabo ang ginapahayag sini nga seryoso nga problema nga makaapekto sa ilang national security kag sa safety sa mga pumuluyo sa Japan. Ibaluan nga sarado sa Taiwan ang mga bahin sang southernmost island region nga Okinawa sa Japan. Pahayag ni Kishi nga ini ang una kay Gayunan nga nagtupa sa EEZ sang Japan ang Chinese ballistic missiles. Ang EEZ ang nag-extend sa 200 nautical miles gikan sa coastline sang Japan. Suno kay Kishi ang figure sang 9 ka missiles sang ginpalupad ang Santo sa assessment sa bahin sang Japanese government. Nibaluan nga ang Taiwan ang ginakonsiderar sang China nga ilang nga teritoryo kag nagpanindugan nga ila inibawion kag magagamit sang puwersa kung kinahanglanon. Ang pagpakita sang puwersa ang resulta sang pagbisita ni US House Speaker Nancy Pelosi sa South Rhode Island apisar sa pagpag-andam nagikan sa Beijing. Santo sa Chinese military ang drills ang nagumpisa kapinas 12 oras sa China kag ginaimbulbaran sang conventional missile firepower assault sa kadagatan sang nasidlangan nga bahin sang Taiwan. Samtang sa balita sa negosyo, ginpahayag sang Labor Department nga hindi magdubo sa 426 ka mga mamumugon sa formal sector ang nadulaan sang trabaho sa Cordillera Administrative Region o sa CAR kasunod sang pagsirado sa mga establishmento nga nagubao ko na hindi na maka-operate matapos nga mag-igo ang magnitude 7 nga linog sa Abra. Suno kay Nathaniel Lacambra ang director sa Department of Labor and Employment sa CAR nga ang figure ang mahimo nga mas mataas pa karon nga wala pang madeterminar ang numero sang fisher folk farmers kag iban pa nga mamumugon nga naapektuhan sa mabaskog nga pagtayog. Suno kay Lacambra ang hensya ang natalana sa o na nagtalana sang 50 million pesos agud nga mapatigayon ang emergency employment program nga tupad para sa mga apektado nga empleyado. 21 ka mga establishmento ang nagapabilin pa sa karon nga sarado sa nasambit nga rehiyon. Pahayag ni Lacambra nga una sining iga-focus ang 25 million pesos sa Abra nga mo ang pinakamalala nga naapektuhan sa pagtayog. Dugang pa sining sa kabugusan ang requirements na lang nga pagabuhaton sa mga pumuluyo amo ang magsumiter sang ilang ID o kon ma-establish ang ilang identification, personality kag residence kang iban nga butang nga pagabuhaton na sang local government units kag igapasa sa ahensya para sa aktual nga program implementation. Ang masunod nga tranche sang pondo ay gahatag sa iban nga probinsya nga apektado man sang linog nga ginalakipan sang Mountain Province. Ang trabaho sa pila ka mga lugar sa rehiyon na napauntat bangod sa pila ka mga dalanon nga hindi malabayan. Dugang pasining ang DOLE ang nagpreposisyon sang kapin 5 million pesos para sa livelihood opportunities nga igahatag sa mga apektado nga trabahante sa Abra. Samtang nagdangat naman sa 571 ka mga individual ang nagagamit sang Special Program for Employment of Students sa ahensya. Ginmando man nga saraduhan ang mga museums kag tourist sites sa Northern Luzon bangod sa kalitan nga gintuga sang linog. Samtang sa foreign exchange rate,
Ang US dollar may baylo nga 55 pesos and 67 centavos. Ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 9 centavos. Ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 32 centavos. Ang Saudi Arabian rial may baylo nga 14 pesos and 80 centavos. Kag ang euro ang may baylo nga 56 pesos and 62 centavos. Average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations. Ang unleaded ang nagabalor sang 71 pesos and 20 centavos, tubtob 71 pesos and 70 centavos. Ang premium ang nagabalor sang 71 pesos and 95 centavos, tubtob 73 pesos and 40 centavos. Ang diesel ang nagabalor sang 75 pesos and 78 centavos, tubtob 75 pesos and 88 centavos. Kag ang kerosene ang nagabalor sang 76 pesos and 84 centavos. Samtang sa ato naman nga balita sa hinampang, nakuha sang Filipino para swimmers ang 4 ka bulawan nga medalya sa 11th ASEAN para Games sa Indonesia. Ginpangunahan ni Angel Otom ang swimming team kung sa diin na angkon sini ang duha ka gold medal sa women's 50-meter butterfly S5 event kung sa diin nalapawan sini ang national record sa paglangoy sang 48.7 seconds kag women's 50-meter freestyle S5 event. Nakaangkon man sang bulawan si Paralympian Ernie Gawilan sa 200-meter individual medley SM7 event, samtang si Marco Tinamisan ang naka-gold medal sa men's 50-meter freestyle S3, samtang si FIDA Master Sander Severino ang nakaangkon sang gold medal sa men's para chess rapid, kag nadugang pasang isa ka bulawan gikan sa team event kaupod sanday Jasper Rom kag Henry Lopez. Ginaward naman ang silver medals kanday Gary Bihino para sa men's 50-meter butterfly S5, Russell Kundangan kag Mary Ann Takinod sa J1, J2 para sa judo women's team, Maria Revenia Carpena sa women's shot put F20, Jasper Rom sa rapid chess P1, kasubong man sanday Dari Bernardo, Menandro Redon, Ridor kag Israel Peligro sa men's rapid B2 para chess. Samtang sanday Jobert Lumanta kag Jason Ocampo ang men's double class 8, Edwin Villanueva sa men's 200 individual medley SM8, Arnel Alba sa men's 200-meter individual medley SM9, Dari Bernardo sa men's rapid individual B2 para chess, Mary Eloise Sable para sa para table tennis class 10. Kasubong man sanday Corazon Lucero, Teresa Bilog kag Charmaine Tunic sa para chess women's rapid B2 ang nakadaog sang bronze medal sa ilatag sa ka mga event. Santo sa tali sang Philippine Sports Commission o PSC, ang Pilipinas ang mayara na sang 21 ka gold, 19 ka silver kag 37 ka bronze sa torneo nga magatakop sa Sabado. Ang medal tally as of Thursday ang nalapawan naglapaw na sa 2020-2029 medal count sa Kuala Lumpur edition sang Para Games atong 2017. Kag sa balita sa entertainment, ginkalipay sang anay action star nga si Ronnie Ricketts ang pagbaliskad sang Korte Suprema sa desisyon sang Sandigan Bayan nga ini ang guilty sa iyang kaso may kangtanan sa graft. Sa Facebook ginpahayag sang anay action star kag public servant ang nanging desisyon sang Korte Suprema nga pagsuli sa guilty verdict sang Sandigan Bayan. Suno kay Ronnie, nagapati ini nga nagagana gihapon ang justice system sa pungsod. Dugang pasining ang ginbuhat sinisadto bilang chairman sang Optical Media Board ang nakabase lang sa iya nga mandato. Panindugan sini nga kayuhan sang pungsod ang yara sa pinsar niya sang siya ang nagatuman sang iya nga responsibilidad. Suno kay Ronnie, ginawelcome sini ang desisyon sang Honorable Supreme Court nga nag-reverse sa verdict sang Sandigan Bayan batok sa iya, kung sa din siya ang gina-acquit sa graft charges nga ginfile batok sa iya bilang anay Optical Media Board chairperson kag chief executive officer. Pahayag sa anay action star nga ang mga tikang sinibilang OBM chairperson kag CEO ang iyang ginbuhat bilang pagsunod sa iyang mandato samtang ginapinsar sini ang interes sang publiko. Dugang pasinga kayuhan lang sa mga pumuluyo ang iya ginapakigbato. Pahayag pa ni Ronnie ang desisyon sang Korte Suprema ang nagapakita sang rule of law kag nagapabaskog pa sang iyang pagtuo kag sang tanan nga nagpakigbato kaupod niya nga nagagana ang justice system sang pungsod.
Ginpasalamatan man siniyang iasawa nga si Maris Riquez, iya abogado kag Diyos bangod nakaangkon ini sang hustisya matapos ang halos 12 ka tuig nga pagpakibato sa korte. Ginpasalamatan man ni Ronnie Riquez ang tanan nga nagsalig, nagsuporta kag nagpalangga sa iya. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligid sa taknang alas 6 ang aga. Karon saylo naman kita sa ating Bombo Health News. Masami ang tanom nga mulberries ang wala ginasapak apang ini ang puno sang nutrisyon. Ini ang hindi lang makabulig sa pagkontrol sang blood sugar kag makabulig agud niya makalikaw sa cancer. Madam ang wala nakahibalo nga ang mulberries nga makita lang sa higad-higad ang puno sang kamayuhan kag nutrisyon. Ang mga prutas ini ang kaangay sang sabor sang grapes kag ang itsura ang kaangay naman sang blackberry. Ini ang ginatawag man nga shahtut. Kag ini ang puno sang nutrisyon kag bitamina samtang isa ka baso sang raw mulberries ang nagaunod lang sang 60 calories gani ini ang maayo man nga snacks. Ang carbohydrate sa mulberries ang naga-convert sang sugar sa glucose kag ini ang nagahatag sang energy sa aton nga cells. Ang pagkaon sang mulberries ang nagapasaka man sang iron intake kag makahatag sa tissue sang oxygen nga kinahanglan. Ini ang mayara sang riboflavin o kon ang kilala nga vitamin B2 nga nagaprotekta sa tissues gikan sa free radicals kay nagabulig sa pagtransfer sang oxygen sa bilog nga lawas. Magluwas diri ang mulberries ang sarang man nga makaimprobar sang digestive health, nagakontrolar sang blood sugar levels, nagapanubo sa risgo sang cancer, nagaimprobar sang blood circulation, nagaimprove sang immunity, nagapabaskog sang bone tissue, nagapromote sang brain health kag liver health, nagaprebentar sang hilanat kag trangkaso, kag ini ang manggaranon man sa anti-inflammatory agents. Kag sa balita nga espesyal, mabudlay magpadako sang kapid bangod duha ang dungan nga galastuhan apang di buenas ang mga ginikanan sang kapid sa Valenzuela bangod lunsay ginbugayan ang mga ini sang kaalam. Matapos ang 3 lamang katuig imbis nga 4 katuig sa kolehiyo, dungan nga nagtapos bilang summa cum laude sa kurso nga BS Mathematics, ang kapid nga sanday Margaret Esther Marge Cruz kag Madeline Esther Mads Cruz sa nga Hulyo 31 sa University of the Philippines, Diliman. Natandog ang tagipusoon sang pila ka mga netizens sa istorya sang kapid nga ginpakigbahin sang Kumon Valenzuela Center. Sunod sa center, nagsugod ang ila Kumon journey sang tuig 2004 sa edad nga 3 katuig. Nakadiaper pa ang mga ini, si Mads kag Marge ang nagapadulong na sa sentro kag nagatuon sang basic counting, pagbasa kag pagsulat. Sa caption nila sa Facebook, hindi lamang puro pag-eskwela ang kapid, bangod nagahimo man sila sa mga art kag nagtesting sa mga luyag nila nga i-pursue. Sunod diri sila ang nagatuon na sang high school kag college material samtang yara sa elementary. Sang kinder ang mga ini, sila ang nagatuon na sang long division. Sang grade 2 sila ang nagatuon na sang algebra kag sang grade 4 sila ang nagatuon na sang trigonometry. Pagka grade 6 nakatuon na ang mga ini sang integral kag differential calculus. Samtang sa ato naman nga weather update, alas 3 kay na sang kaagahon ng low pressure area kung LPA ang nasiplatan sa kadagatan sang Kaluwag, Quezon, ang Metro Manila Central Zone, Calabarzon, Mimaropa, Bicol Region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Pangasinan, Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela kag Mainland Cagayan ang makaeksperyensya sa magalumon nya kalangitan nga may lapnagon nya pagulan kag pagpanaguob tugas ang LPA kag southwest monsoon. Ang nabilin nga bahin sang pungsod ang makaeksperyensya sa magulugal-umon tubtob sa magalumon nya kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguob dala sang southwest monsoon kag localized thunderstorms. Ang Luzon kag Visayas sa makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin. Padulong sa nabagatnan nakatungdan tubtob na bagatnan na sidlangan. Ang Mindanao makabatsyag sang mahinay tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan. Ang baybayon naman makanay tubtob sa makasarangan nga pagbalod. Samtang sa ato naman nga antad sang temperatura sa Metro Manila, 24 to 28 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 92% ang chance sang pag-ulan, ang hangin na makabasgon nga 3 km kada oras, mangin maulanon ang tiyempo. Ang Dagupan na may 25 to 29 degrees Celsius, 94% ang chance sang pag-ulan, may kabaskugon sang hangin nga 0.8 km per hour kag may overcast clouds. Sa Iloilo, 24 to 29 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 89% ang tsansa sang pag-ulan, ang hangin na makapasgon nga 1.9 km per hour with moderate rain. Sa Davao, 23 to 30% ang antad sang temperatura, 100% ang tsansa sang pag-ulan, ang hangin na may kabaskugon nga 2.1 km per hour kag may light rain.
Kag diri naman sa syudad sa Bacolod, 24 to 29 degrees Celsius ang antas ang temperatura, 87% ang tsansa ang pagulan, ang hangin na may kabasgon niya 2.2 km per hour with moderate rain. Ang adlaw nagbutla alas 5:37 subong nga aga kag magatuno alas 6:11 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time 45 minutos na nakaligid sa takna ang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabumong kapag sa naton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw Biyernes, petsa 5 sa bulan sa Agosto sinituig 2022. Standby na kita para sa aton nga masunod nga programa ang Bombo Reports. Second edition, upo naman natin si Bombo Erlin Bayonita. Kag sa katapusan kami inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zodi for the second para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Samtang sa ato naman nga news analysis nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati. Pagkabasahon sa aton nga ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo. Libre sakay. Madamo nga mga drivers ang nagareklamo kay kuno ila biyahe magapamigado. Magajuta ang ila nga pasahero sa libreng sakay sila magakadto. Apang ang ini nga programa makaisa lang sa isa ka semana kag hindi man tanan nga pasahero ang makabenepisyo gani wala sang dapat nga ireklamo. Kasami driver man gani ang ginapamatian sa ayuda hindi man sila mawadan. Gani tani initio naman agud nga mga pasahero sa ayuda makaambit man. Libre nga sakay programa sang Vice Presidente. Siyudad sa Bacolod isa sa mga beneficiary. Dapat pasalamatan kay indi tanan ang nakaambit sa libreng sakay nga project. Tani panumdumon man sang sektor sang transportasyon. Sila mahimata man nga sa tagsakadlaw nagapanglakaton. Hindi basta-basta ang imo pagagastuhon sa pliting ang kamahal walay tupong. Ang ini panguna-una pananawan ang inpadala ni Rafi Castro sa Barangay Handumanan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandilagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno